Dako pang mag-live-in partner sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Pabia Municipal Police Station kag Provincial Drug Enforcement Unit sang IPPO sa Purok 4 Pabia, Iloilo. Pasado alas 8 sang gabi Pebrero 26, 2024. Ang mga arestado mosinday Jason Losada, 33 anyos, residente sa Barangay Pandaca, kag Eden Balkin, 47 anyos, residente naman sa Barangay Kabugaw Norte, Pabia, Iloilo. Nabakla ng mga arestado sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan Shabu gamit ang balor nga 2,200 pesos. Dugang nga na-recover sa ilang ang pagginakopa ang 14 pagid nga plastic sachet sa ginapatihan Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Daji De Lima, Chief of Police sang Pabia Municipal Police Station, ginpayag sininga sa tinalikdan nga tuig 2023 pa nila ginamonitor ang subject apang wala na establisyara bangon nga tuman kadanlog si Losada. Nagag-transaction kita liwat through sa video call. Nagapacking ini siya no pud sang aton nga ang iya sining live-in partner hagip sa video call nga nagaagi-agi while nagapacking ining iya nga boyfriend. Dugang pasangyepeng nga sa Pabia mismo nagali ng supply sa Shabu nga ginabaligya sa mga arestado kag nakaagi na preso si Losada sa tuig 2013 kag nakagwa sa tuig 2022 sa kasubong man nga kaso. Samtang ginabanta naman sa 65 gramos ang na-recover nga suspected Shabu nga may estimated market value nga 442,000 pesos. Nagikan sa Banwasang Pabia, Iloilo. Ako si K5 Eric Canizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.